nga 400 meter pa. Sa aton mga viewers sang sa mga viewers na to sa Panay News, inyo makita nga nakapasaka kita sa flyover kay subong nga tinion nasa babaw ng flyover si Secretary Manuel Bunuan to inspect kung ano ka lala sang nakita nga vertical displacement sa Pier 4, 5, and 6. Medyo mahaboy nato nga trabaho kay medyo malawig ang aton nga paglikat. Mali siguro sila. Nakata. So, inyo makita ang area ang mga contractor nga Ilo Builder Corporation. And may mga personnel dari sang DPWH Central Office Region 6. Pasensya na sa atong mga viewers kay medyo gahapo-hapo kita. Sorry. Ikulato na lang natin sila nga makasaka kay nauna kita. So ma-inspect din si Secretary Manuel Bunuan sa structure sang Ungka flyover. So inyo makita nga nagalakad sila pasaka sa babaw. Upod ni Secretary Bunuan si DPWH 6 Regional Director Nere Bueno kag si Sir Alfoto and mga contractors ng IBC. Ito P2 ha, P2. Adto sa may 6 lang.